Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato mga pangunang nga mapangulong dinaran sa mga balita lokal, pag-amendar sa curfew ordinance, ginaabi-abi sang MBCCI. Pulayan sa nagpositibo sa COVID-19 sa Barangay Cabog, gin-seal off. Sa balita national, severe kag critical nga kaso sang COVID-19 lamang ang dapat makonfine sa ospital suno kay Duque. Mga kapulisan kag local government personnel magapamalay-balay para magpangita sa COVID-19 cases. Sa balita international, pinalidad o konsilot nga bitay ginpatuman na sa US pagaligad sang 17 katuig. Sa balita sa sports, Roger Pugoy nalakip sa most improved player in Asia sang FIBA. Balita entertainment, Bella Padilla ginkasuhan na ang iyang stalker. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan ang mga tanom nga dapat ibutang sa bathroom. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa balita sa lakat sang panahon. Yara pagyapon sa sulod sa pungsod ang low pressure area nga anay ginatawag nga tropical depression Karina. Ang LPA ang katapusan nga nakitaan sa kalayon nga 200 kilometros na aminhan nakatundan sang Basco, Batanes. Sunod sa pag-asa, hindi pa magdala sang mabasko nga pag-ulan ang LPA kag ginapaabot nga matunaw ini sa masunod nga 12 tungto 24 oras. Bangod diri mainit nga panahon ang maeksperiensyahan sa dako nga bahin sa pungsod. Sa Metro Manila, ginapaabot nga maglambot sa 34 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Sa lakat naman sa panahon karon nga adlaw, ang bilog nga pungsod makaeksperyensya sang mainit nga panahon nga may localized thunderstorm sa hapon ug sa gabi. Wala naman sang ginapaabot nga malain nga panahon sa nga magasulod sa pungsod sa masunod nga mga inadlaw. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning mga ka-aksyon. So, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita. Short lang. Sa Aksyon Balita Morning Edition, Action Boy, no? Greetings time kita. Good morning lang sa aton mga ka-aksyon nga nag-monitor subong sa aton. Kay Jesseline Andrada Tiangson. Good morning, Action Boy, Duran, and Action Dorel, ha? Taga Barangay Mansilingan. Okay. Monitor lang kami sa Barangay Mansilingan. Kay Dorita Fidel, good morning. Kay Novi Valencia Subaldo, Action Boy, nagapamati siya. Isama niya siya Action Boy sa nakabaton sa face mask. Okay. Sa Action Radio Bacolod. Ikaw naghatag? Yes. Ha? Ikaw naghatag? Yes, of course. Ako naghatag. Ang akong to face mask, mong inhatag mo. Kuya, nangayo kuya. Nangayo kuya sa face mask, Action Boy. Sa aton nga admin. Yes. Kag Action Boy, happy birthday lang gali kay birthday ni Ma'am Shane Mercado Magan, Action Boy. 9th birthday niya, Action Boy. Ni Zoe. From Mama Chin and Papa GP Langgale. Happy birthday! Sige. Good morning man kay amigo natin Ruben Lugarta sa US. Kay William Osera Celis, mayang aga ng mga taga-bago ni sila. Abot mo na natin sa bago, ano? Remia Garcia, mayang aga. Suzette Plumeda, good morning man. Sa Cali Stones PH, Action Boy, pa-shoutout lang. Karo hambal ni Francois Obamos. Kay F. Smart Salcedo, mayong aga. Kay, si Maria Luz Daria, nabasa ko na gina, good morning sa imo. Kay Chinchan, hi Chinchan, dami no.
Kay Liza Joy Amoroso, mayong aga. Kay Mommy Ems, sa boss, Action Boy, ara siya. Wala ginayaga ka absent, Action Kay Boy. Attorney Doug. Yes, of Attorney Doug course. Pandan. Yes. Morning. Kay Melba Abetong, Action Boy. Good morning, Action Radio Bacolod. Kay Mary Grace Laurel Santero. Good morning, watching here in Palayog, Hinigaran. Kay Bambi Padernal, good morning mga ka-aksyon. Kay Dennis Tuhaw Sase, good morning, Action Radio. Kay, ara na si Ma'am Shane Liwat. Greet ko liwat yung bata ha. Si Baby Zoe. Happy 9th birthday. Subong adlaw. From, again, Mama Chin and Papa GP. Okay. Si Carlos Fideres Tronyo II. Na kompleto na adlaw ko, makita ko lang si Aksyon Dorel. Aba, very good. So lang takagit pero para complete yung adlaw. Grabe na. Healer. Dumaluha man ko sang yang. Daga emotional ka, Action Boy. Ikaw emotional mo mama mo nga. Kung waay ka, hindi mo kompleto adlaw ya. Gani man. Do may bi ko lang ibala wait lang. Kay Dorita Fidel, ano ba sa katani, maka-avail man siya kuno sang face mask na. Okay. Si Action Boy na bahala Taga din sa si imo. Kono, taga din si Miss Fidel. Dorita. Si Miss Fidel, Dorita. Taga din si Dorel. Dory. Ambot comment di ma'am, Dory, kung taga-diin ka ba si mapitan ka ni Action Boy or ako makapit si mo. You're welcome, Miss Shane. Kay Ariel Evangelista. Amo na si Shan Mercado Maga, no? Muna may birthday ang... si Miss Shane na siya. Bata yung may birthday? Okay. Kay Mayle Desma, good morning ka-action. Kay Labayan Eduardo Jr., good morning, Action Radio Bacolod. Kay Novi Valencia Subaldo, kagwapa ka-action Dorel. Kagwapo mo ko si Iwa, oh my G, gindala ka na lang. Siyempre. Charot lang. Thank you so much, gida ka-action. Taga Villamonte siya ko noo. Villamonte malaglit. Ikaw ginamapit yan. Miss Dorita Fidel. Galing kay ikaw may salakyan sa buong, so ikaw ginamapit. Sa tinapi sa Villamonte, ma'am. Kaya aton papitan sa aton patrol, Action Boy. Kay Job Solis, good morning mga ka-Action Radio. Paki-shoutout lang Solis family, labi na sa taga-boundaries ang Sumag. Salamat. Kung boundaries sa Sumag, dito sa Kuan, dito sa Pabonan? Basig. Or sa Bago? I don't know lang eh. Sa Basta boundary ko sa Bago. Sumag. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, Action Boy, good morning Sir Boy and Action Dorel. Keep safe, God bless. Keep safe man, Ma'am. John K. Delostrico, future attorney. Ako ni nga classmate, Action Boy. Okay. Future abogado ni siya, Action Boy. So kung may makaso ka in the future, siya ni balas. Kailan na friend mo ginasaya nga daw. Yes, Close friend gid ka ko mo. ginasaya. Para sa uli, makabusar ka na eh. Bao, muna. Yung mga abogado. Sa kundi makabusar ka, kundi may abogado ka. Nan, correct. Action Boy, taga Kabakawan, Villamonte, si Ma'am Dorita Fidel. Kabakawan, Di nadampi okay. man. Sa Kabakawan eh. I mean, balang landmark la, Action Boy. Taglam lang kay action ninyo. Bala kay sige. Ipahatag ta na. Ato, arat na sa mong gani si Action Felix eh. Ma'am Dory, i-message mo ko Dorel Cabatu akong Facebook. Kay ipadulungan ta kada face mask kay Action ninyo, bugina. Antonieta Yap, ba may agaman? Kay Ernie Florentino, Action Boy. Kay Fuerte Andy, good morning, idol kon Action Boy. At the back of Colombia Marketing ko, no? Di ko gyapon katulto. Sa likod din sa Colombia Marketing. Sabad ba? Ari naman si Nanay Ligaya Abeto. Grabe. Kung ginaya. Makapuli ko si Mamay Laksyo, hapitan ko gini si Nanay Ligaya, ya? Din siya damping din siya damping barangay da. Sa Binalbagan. In Claro. Yes, Binalbagan. Ati kuan gali, hindi man maghapit ka, hindi naman tantoy kalayo gali, no? Yeti. So kay Ma'am Dory to i-message mo ko mama sa mga details. Okay. Kita lang Dorel Cabatu Facebook. So later naman iba yung mga greetings Sige.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. This portion is brought to Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating pangunang mga balita lokal, ginaabi-abi sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kung MBCCI ang plano ni Councilor Archie Baribar nga pag-amendar sa curfew ordinance sa syudad. Una, ang ipahag ni Baribar nga i-amendahan ang curfew ordinance nga magadepende sa quarantine mode nga ipatuman sa syudad. Sa tiyon ng Bacolod ang yara sa General Community Quarantine, ang curfew ang maumpisa alas 10 ng gabi. Kung Modified General Community Quarantine, ang curfew magasugod alas 11 ng gabi. Kag kung New Normal, ini ang mag-umpisa alas 12 ng tungang gabi. Sunod kay Frank Carbon sang MBCCI, ang plano ni Baribar nga pag-amendar sang ordinansa ang maghatag sang dugang isa ka oras sa pag-operate sang negosyo sa syudad sa idalom sang MGCQ. Para kay Carbon, isa ini ka improvement kag welcome development para sa mga negosyante sa Bacolod. Duga pa ni Carbon ang pagdaog sa pag-away kontra COVID-19 na ma-convert sa economic gains pagi sa pagbukas sa mga negosyo ilabi na sa tion sang kagabihon. Sealed off ang pulayan sa 37 anyos nga lalaki nga COVID-19 positive sa Purok Busay, Barangay Cabug, Syudad sang Bacolod. Suro kay Purok Chairman Jomar Ong, Hulyo 1, 2020, sa nagpauli sa Bacolod ang nagpositibo kag naghingyo nga magpaidalom sa home quarantine. Naggo ang resulta sang swab test kag ini ang positibo sa COVID-19. Ang nagpositibo isa ka locally stranded individual nga nagatrabaho bilang driver sa Metro Manila. Aligasyon ni Ong nga nakabaton ini sang report gikan sa makaingod sang nagpositibo nga nag-intra pa sa Bible study kag naglantaw sang basketball sa lugar ang nagpositibo. 3 kadlaw nga nagtiner sa ilang pulian ng COVID-19 positive antes ginsaylo sa quarantine facility sang syudad. Ginkompirmar ni Ong nga naka-close contact sa positibo ang iamay kag 3 ka menor de edad nga kabataan kag karon ginpaidalom na sa home quarantine. Dugang pa sang Purok Chairman, masami nga nagagwa sulod kag nagabakal sa Tiangge ang mga kabataan sang nagpositibo. Ginpahayag naman ni Barangay Kagawad Randy Tornea nga gilayon nga gin-lockdown ang puluyan sa nagpositibo sa COVID-19 nga 37 anyos nga lalaki sa Purok Busay, Barangay Cabug, Syudad sa Bacolod, kag ginpaidalom sa swab test ang 4 sini ka mga himata. Nagpadala naman sa pagkaon ng barangay sa mga ginpaidalom sa home quarantine. Nagpahamtang na sang barangay tanod ang barangay ug bantayan ang lugar. Ginako naman ni Tornea nga may naka-close contact ang nagpositibo bangod nga may iban nga persona nga nagakadto sa iya puluyan. Ang isa ka barangay kagawad nga naga-monitor kag nagdulong sang nagpositibo sa quarantine facility ang nagapaidaloman sa quarantine. Nagpanugyan si Tornea sa publiko kung mahimo maghalong ka ini mapalapit sa lugar samtang ginahulat pang resulta sang swab test. Magapabilin sa home quarantine ang asawa ni patient number 53 sa Granville 3, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Iniapisar sang reklamong nabato ni punong barangay Boy Pico ang ginalegar na kitaan nga nagagwa sila puloyan ang asawa sang COVID-19 positive pero iya man inigin panginwala. Ang balay ang nahamtang sa sagwasong subdivision nga may kapin 50 ka mga informal settlers kag si patient 53 ang isa ka lalaki nga LSI gikan Metro Manila kag karon ginamonitor ang iya kondisyon sa isa ka quarantine facility sang syudad. Suro kay Pico iya ginpalambot ang ini nga concern kay City Health Officer Maria Carmela Kinsoli para nagrekomendar nga ipaidalo mga asawa sa home quarantine. Dugang pa ni Pico sa mga balay may 7 ka iban pa nga naga-star nga miyembro sang pamilya lakip ng asawa sang nagpositibo. Natala ng swab test ng asawa sang nagpositibo. Ibalikin tawagan ko gabi si Dr. Ryan Soli nga request ko kung pwede siya makuha ni Dr. Ryan Soli i-home quarantine na lang siya. Magapang kinagto ko to siya siya kung niya gagawa. Kapahin sa ang payag ni punong barangay Boy Pico. Samtang pangabay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga pareho niyang opisyal sa gobyerno kag empleyado sa gobyerno probinsyal nga ipaiway ang personal kag political differences kag mag-kooperar sa kayuhan sang probinsya. Sa iyas ni nga annual legislative report sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial, iya ginpahayag sa karon importante ang pagbinuligay sang tagsa-tagsa agon malampuwasan ang mga ginapangatubang nga pagpanghangkat kung paano matapna ang pandemya sang COVID-19.
Ginpasalamatan man sang Vice Gobernador si Governor Bong Lacson sa padayong nga suporta sa sangguniang panlalawigan. Dugang pa ni Ferrer, mangin partner sa gyapon sa Gobernador ang SP sa pagpasanyog sang Avance Negranse Development Agenda. I urge all of you to set aside our personal and political differences and to cooperate with each other, support each other, and work together for the greater good. With all of us working as one, we can little by little heal as one province. Ang kabahin sang pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. 28 ka mga resolusyon angot sa COVID-19 na napasa sa sangguniang panlalawigan kung SP umpisa sa mag-epekto sa probinsya ang pandemya. Ini ang ginpresentar ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa annual legislative report sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. Sino kay Ferrer, umpisa Hulyo 1, 2020, nakapatigayan man ang SP sa 50 ka mga regular sessions, 2 ka special session, 16 ka committee hearings, 4 ka public hearings, kag mga meetings kag briefings sa mga stakeholders sa issue angot sa COVID-19 pandemic. Ay iban pa nga mga napasar sa SP among 15 ka mga regular ordinances, 9 ka mga appropriation ordinances, 611 ka mga resolusyon na gin-endorse ni Governor Bong Lacson, 56 ka mga resolutions nga gin-initiate sang board members kag 17 ka mga mass motions. Suno kay Ferrer, tanan nga items nga gin-endorse sang gobernador ang naprobahan sang SP. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, ginbasura sang korte ang mga kasong ibasa Cabatu kay Barangay Tuoy, Himamaylan na Kapitan Tizardo Tejada, kag 4 pa ka empleyado sa barangay bikang tanan sa reklamo sa tagdaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahig ni Attorney Doug Pandan, legal counsel ni Tejada, nga wala na establisar ang mga akusasyon batok sa iya kliyente kag sa 4 pa ka respondents. Duha pa ni Pandan nga sa pagbaton pa lamang nila sa supena, ilan na nakumpirmar nga gintamper ang pila ka dokumento ang gingamit sa pagpasakasang kaso. Palayag pa ni Pandan nga hindi man ang barangay ang nagdesisyon kung sino ang hatagan, kundi mismo ang Department of Social Welfare and Development, rason nga tama kalayo sa mga akusasyon angot sa Social Amelioration Program. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:24. Kag para naman sa complete management ng imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kadadlaw man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo. Ano mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. DTX 500 ang pwede gad mabakal online kag pwede nga deliver sa inyong puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga mahilig magkape, black coffee, ang Dr. Alfred's Black Coffee ang akong ginarekomendar sa inyo. Kaya mula ni siyang black coffee nga may mangosteen. Tika ba naman kamo kadamo sa may healing properties iyang mangosteen. Nagabulig ni panubo sa aton nga risgo nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo sang risgo matapikan sang diabetes. Mayo pa ni sa aton nga atay, friendly sa aton atay. Nami man ni sa aton nga pagtinlo sang tinae o kun colon. Kag nagabulig pa sa aton nga weight loss. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar sa silin naton may mangosteen ini siya nga ingrediente nga nagahatag sang health benefits sa aton nga lawas. So be fit, be smart, and be healthy. Sugar ka na, kaya sa Dr. Alfred's black coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Severe kag critical nga kaso sang COVID-19 lamang ang dapat ma-confine sa ospital suno kay Duque. Samtang mga kapulisan kag local government personnel magapamalay-balay para mapangita ang mga COVID-19 cases. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live Yes, good morning liwat mga ka-aksyon and greetings time naman kita mga ka-aksyon. Yes, action boy. Kay, wait lang kagina ha. Kay, dito man. Dito to nag-stop man. Kay, kay Olive Gargaritano, action boy, nagapamati siya live sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kay... si Kwan Blagina, wala mo na mag-greet mo si 40 Ande?
Nilawag ko siya, Action Boy. Good morning, 30 man Idol. sa Gapon. So, na, 30 pala na sa... Yes, 30 man siya Gapon, Action Boy. Kay Joshua Ribuyas, Action Boy. Good morning, Action Radio. Sa inyo, Miss Dorel, kag Action Boy Duran. Thank you, gid sa mga balita ang ginadulong nyo. You're welcome. May Joshua lang Ribuyas. pagpamati. Yes. Kay Ernie Florentino, salamat ko no. You're welcome. Kay Ryan Alintano, Action Boy. Good morning, Sir Boy and Action Idol Dorel. Shout out lang ko, mama ko. Nga permi ka pamati nga si Mamang Susa. Basi Susan niya. Basi Susan? Si Susa lang hasta. Hindi kayo basi ngalan niya, Hisusa? Ha? Hisusa. Basi, goro. Basta si Mamang Susa, sang Mursha, Action Boy. Kay Pongo, good morning. Good morning, may aga, Action Radio. Pay ko na. Kay Ate Cherry Esteler, mayong aga dra sa may Silay City. Sa akong tita Hana Perwelo, Action Boy, dra sa may Bago City. Kay Rizalina Alvarez sa Minnesota naman siya, Action Boy, USA. Ate sila ni Vanessa Mayo. Oo. Kita mo ito may nagambal to si Vanessa Mayo. Nga niya makapuli ko, da ma-meet kita ko no. Oo. Halin siya sa Minnesota. Minnesota. Ang Minnesota ya sa kanlaon na ya. Sa kanlaon na ya. Kanlaon na ya. May suta na sa kanlaon mo. Minnesota ya, USA. Pasensya. Kikisa ada nga aton nga pronunciation, Action Boy. So, hindi kin masarangan. Kapoy ba? Kaya no, Action Boy, kayo Maurice Abetong Blanc. Good morning, Action Dorel and Action Boy, kapamatigid ko sa kada adlaw from Singapore. Stay safe and God bless. Stay safe, man. Kay Jean Oisiser, Action Boy. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Larissa Ababa, good morning mga ka-action. Paki-shoutout lang sa may mansilingan ang akong magulang si Jinky Sim. Kay Layo Marilyn, nagapamatis lang from Manila, Action Boy. Kay Myla Dikito, good morning Kabalo po. ka si Jinky, kilala mo? Jinky, hindi. Hindi mo siya kilala? Ngaw. Yan may mga businesses tani mo. Anong business niya? Bligya SIM card. Jinky Sim. Okay na. Okay na? Piyo, may mabakagari ka ng SIM card. Kaya hindi siya kabaligyan buat SIM mo daw. Kay short na nasa mo, Jinky SIM card. Sige, hagi. Kaya na actually, kay Myla Dikito, nag-greet ko na siya. Kay Vince, Ginsuli, Havilona. Good morning. Lang da sa bata niya nga si Zach, kag si tita niya Gloria from Barangay Estefania. Si Butch and Javier, na ano ni siya man. Okay. Hindi na matapos ang pandemic kaysa mga pumuluyo, wala gahalong ko no. Nga gahalong gali. Amo ang ginadako, pero ang badyaw ginapabayaan saka sa masalakyan. Gani no. Gagapon to ginlagas to mga badyaw di sa mga pulis ha. Gani galagsanay sila ko ng Thank you, Ate Cheryl. Always pretty. Ko kana. Thank you. Feeler. Thank you. Yeah. So friend mo ginay. Friend ko, gini siya, super friend. Basta super friend, super dayo. Super dayo. Kita mo ko ni mga friend, pwede maka-comment, kinadayo-dayo ka man, di ba? Thank you. Kay, Action Boy, kay Sir Philip Alonsagay, nagapamate. Kay Jimmy Amelia, good morning, Action Boy, Duran and Dorel Cabatu. Watching from Himamaylan City. Good morning, Sir Boy, Miss Dorel, from Ronnie Arroyo, naman niya, Action Boy. Si Ronnie. Lala ko na yan. Kilalahay ka mo? Oo. Sa very Bulangan. Good. Sa Bulangan. Pamulang pa more. Sige. Ikaw ba sa todo sa si Ronnie taga-SP. Sa tanan nga may birthday subong Action Boy ha. Kag sa tanan nga maka-action ta nga nagalantaw lang gid subong sato no. May landa nga pag-monitor. Ang iban ko gani bala nga sa akon nga ganina sa watch party bala. Why ga appear ang ilang nga Landreo pero pag check mo sa uli may ara gali sila. Nag-watch sila. Ara sila gali no. Pero why ga appear nila Kay Stitch Magalay. Nga mo na katabo Ha? Nga mo na Karon ko lang explain sa imo. Basta ako na. I-explain mo na tani para ang banta. Karon lang. Para makabalo man ang iban. Nga. Ang iban ng mga... Meaning na Action Boy. So, let's explain about it. Meaning na Action Boy, para mag-notify na sila mo nga Boy Duran hosted watch party. Okay. Balik na ta? Balik na ta. Sige. Karoon na lang iba niya greetings ha, mga ka-action. Sige. Kay Ray John Villalon, good morning.
condolences na patay iya lola sa akong vice president. Sige, Kaya mo condolence. na keep strong lang. Sige. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga dapat limitado lamang sa severe kag critical COVID-19 cases ang pag-confine sang pasyente sa ospital agud magaganagan ang problema sa kagutok. Ginimo ni Duque ang palayag matapos nga masobra 57,000 na ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Sunod kay Duque ang utilization rate sang 8,287 ka community isolation centers nga may 70,000 ka bed capacity para sa suspect kag probable cases ang yara lang sa 25-30%. Duha pa ni Duque nga 40-50% naman para sa mega ligtas quarantine facilities para sa mild kag asymptomatic COVID-19 patients. Palayag ni Duque nga dapat mapuno ang mga isolation centers kag quarantine facilities agud hindi tanan magkadto sa ospital kag malikawan ang pagginutok. Nagsaka na sa 57,545 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa Department of Health ang 634 ka mga bagong kaso. Nga ginkalaki inis ang 302 ka mga fresh cases kag 332 ka late cases. Sunod sa DOH, nagsaka sa 20,459 na ka-recover sa balatian matapos ang 88 kaduga nga recoveries. Na-record sa DOH ang bagong nga anom nga napatay sa virus o kunang pungsod ang may death toll nga 1,603. Sunod sa DOH, 35,483 ang active cases sa pungsod, 91.4% diri ang mild, 7.7% ang asymptomatic, 0.4% ang severe kag 0.5% ang critical condition. Ang ini nga datos ng DOH ang base sa 49 sa 82 ka mga laboratorio sa Pilipinas. Magapamalay-balay ang mga kapulisan kag local government personnel para mapangita ang COVID-19 cases nga dapat wala naka-home quarantine. Base sa protocols ng gobyerno, ang mga mild kung asymptomatic nga COVID-19 patients ang dapat wala naka-home quarantine kung wala sang kaugalingon nga kwarto, wala sang kaugalingon nga banyo kag wala sang vulnerable nga tao sa ilang balay. Sa press briefing, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año, hindi luyag sang gobyerno nga mag-home quarantine ang mga nagpositibo kung wala man lang sang kapasidad ang ilang balay kag sila ang pagdalon sa isolation facilities. Nanawagan si Año sa publiko nga i-report sa otoridad kung may nabaluan nga infected sang virus sa ilang lugar para malikawan ang paglapta sang COVID-19. Ginaduso sa Senado ang hagna nga tuyo matagan sa 1,000 ka pesos nga monthly allowance sa mag-work from home employees. Tuyo sa Senate Bill number 1684 nanday Senators Francis Tolentino kag Bato de la Rosa nga mapasangkad ang sakop sang Telecommuting Act kag maghatag sang duga nga insentibo sa mga empleyado nga nagatrabaho sa malayo sa opisina. Suno sa duha ka senador, dako ang ginagasto sa mga empleyado labi na sa elektrisidad kag may iban nga nagabakal sang kaugalingon nila nga gamit agod nga makatrabaho. Ginpahayag naman ni anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor nga life imprisonment ang ginhatag sa ABS-CBN Corporation kag wala ginpatay ang TV network matapos gin-deny ang franchise application. Suno kay Defensor nagapabilin nga buhi ang korporasyon apang sa prangkisa madamo sang mga paglapas nga nahimo ang network. Duga pa ni Defensor nga ang life imprisonment nagakahulugan nga ginhatagan sang oras sa pagreforma ang ABS-CBN. Palayag pa ni Defensor nga ang mga rason sa pag-deny sa prangkisa among Philippine Deposit Receipts, alleged tax evasion kag labor practices sang network. Obligado ang ABS-CBN nga tagan sang compensation ng ilang mga empleyado nga nadulaan sang trabaho resulta sang pag-deny sang kamera nga matagan sang bagong prangkisang TV network.
So kay Labor Undersecretary Ana Dioni, nga kung may balatsyago ng ABS-CBN sila mga empleyado, dapat sundon nila ang ilang mga obligasyon nga nagasunod sa ginsaad sa lagi. Duga pa ni Dioni, hindi lipod sa ilang kasubo sa mga ABS-CBN workers nga apektado sa desisyon sang Kamara kagin pasiguro sini nga handa sila nga maghatag sang bulig sa mga dulaan sang trabaho. Kinahanglan sang kompleto nga kadamuon kag kung sino sa mga empleyado sang ABS-CBN ang madulaan sang trabaho agod may baluan ang mga benepisyo nga nagakadapat para sa ilang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudayan sa pagpamuhin, delikado gid na bawod posible tapikan ikaw sang balatian nga Mga balita international, balita sports, showbiz, balita negosyo, kag balita espesyal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Araw-araw, Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bito. Okay na? Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. We're back naman sa aton nga We're back! FB greetings. So ikaw naman ba sabi sa aton mga ka-aksyon Dali kay tami ako na si Jang Yap la. Jang Yap, sawa ni Kapitan Biboy Yap sa Barangay 32. One time lang mga pita to siya bala sa DN. Ano kanina may coffee shop sila. Mayroon sa DN. Sa Barangay 35 yun, syempre. Barangay 32. 32. Baka makonta da. Dalon ta kada one time. Sige. Papaliguan. Libre yun mo ko. Kapaliguan ka makaputi na pala ko ng kape, Aksyon Boy. Ha? Kaputi na ko ng kape. Makakinis. Ina siya? Kaya may antioxidant. Kag daw dami na ng kape ni Jang eh. No? Yes. Sige, ako naman nabasa di. Ikaw naman nabasa. Hindi ka na ito dampiman, dari o. Baby Babski Habams Gonzaga dira sa Agora Public Market sa La Carlota City. Damo ta na listeners actores sa La Carlota, of course, no? Aksyon Boy. Stitch Magatay, pwede ko mamati sa Aksyon Radio update kung saan sa Yusama thanks mo mo si Bupier daw kabudlay sang action. Sige lang. Neri Soberano Tingson. Na-observe ko bala sa series Southbound Terminal. Paborito nila na music sila loudspeaker. Ang kanta nga, Manok na Pula. Nya, sulit-sulit. Sulit-sulit. Manok na Pula. Ano ka nilang Manok na Pula gani? Tata. Ano ka nilang tunoy ha? Manok na pula, mukhang tatamayan. Nagsimulang salpukan sa manok na pula na lipat ko. Manok na Pula. Manok na pula. Tanis naman nila, no? Paano manabi? Manok ni San Pedro.
Pwede, gid. Ang Kapatay ka na sa manok ni na San San Pedro. Oh, ako pa yan. Macho, sa play na sa akong lolo sa action boy. Okay. Larissa Alaba, good morning. Hi, Sir Boy, kag Ma'am Dorel. Yes. Pamati ko subong sa inyo live. Nga, tagahinubaan. Oh. Tagahinubaan. From Canada, to kag action boy, nabasa mo na. Wala, guro. Si Olive Souza. Ay. Pamati siya from Canada. So, sa tagahinubaan, good morning man, ha? Taga-Canada, good morning man. 100.5 Alagad Radio. Good morning. Lourdes Blaser, good morning. Sa kay Sally Bugto. Ara sa Manila. Ginapa-shout out naman ang matupad nila balay nga si Jomar Michelle kag Erma. Agamatig isa subong sa sa pamilya Bugto sa barangay Bulata. Sa Kawayan. Yes. Hindi blato ka to nagligad? Sa Bulata? Actually, last year. Nagligad yan nga tuig. Sabi ko nagligad sa mana. Sabi mo nagligad na nga adlaw? Oo. Nagligad Kita mo dito, kulong po akong buhok. Correct, Sa share ko sa Facebook. Sa Bulata. I-upload ko lang. Namin man ang Bulata? Oh, of course. Tabong. Tamya man, gapanamya ang taga-quarantine facility bala sa Gintorilan, sa San Enrique. Ay, good morning. Kay Kapitan Padok dira, mga aga. Halin kay Sintos Hurada Rose. Halin kay Rose Sintos. Shout out, Action Boy, Team 101 from Ate Cherry Esteler. But ano ning ilang nga team 101? 101? Mga pala, hubog di guro. Amo na siguro ang ginimo ang Team 101 pa sang nahimo ang Team 100. Basi go. Dagsubra na guro nya himo ta Team 101. Kara. Alam gidya ka. Teka magdubra pa ginama himo na sila Team 102. Pasunod na na. Kay Ronnie Arroyo, Action Boy, ha? Gani. Hello, Miss Beautiful. Kuno. Super basa ko gidya. Susulit gidya. Natamiyaw na siya. Yeti. So, si Rejan, kag Action Boy, ha? Hamboy number 1 fan, abala si Lola, sa Action Radio. Condolences, ha? Hi, Enzo Martinez. Kay Sir Basti Gerken. Kay Babski Bumps Gonzaga. Nabasa mo siya. From La Carlota, gali nabasa mo na kanina. Narrating Son Action Boy sa may southbound. Sige, okay na. Mabalik na ta. Okay, sige. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa ato naman nga Balita International, ginpatuman na sa Estados Unidos ang death penalty sa unang kaginan matapos ang 17 katuig. Ginpatigan nila ini pinagi sa pagpanaog sang silot ni kamatayon kay Daniel Lewis Lee sa ka-US murderer. Nagdesisyon ang US Supreme Court sa di nakakuha ini sa 5-4 nga boto ang mga napadayon ang death penalty. Si Lee ang ginbitay gamit ang lethal injection sa Terre Haute, Indiana. Ginpamatbatan sang tubtubuhi nga pagkapreso si Lee matapos ang pagpatay sini sa 3 mata sa Arkansas sadtong 1996. Madumduman una naman ginpahayag ni US President Donald Trump nga ibalik ang silot niya kamatayon sa may mga mabugat nga kaso. Samtang isa ka Pilipino ang inventor ang naka-develop sa isa ka produkto nga may dako ka potensyal sa pagpugong sang outbreak sang dengue. Ang MYKL Kitikitix nga gin-develop ni Lyle Christian Herbosa ang ginpahayag nga efektibo ini sa pagpatay sang mga lamok nga nagadala sang dengue. Sunod ini sa research sang Research Institute for Tropical Medicine, University of the Philippines Los Baños Center for Health Development, kay sang Bureau of Animal Industry. Ang produkto ni Herbosa ang ginmix ini nga 60 to 90% nga calcium hydroxide kag 5 to 40% nga clinotillolite kag ginagamit ni batok sa mga lamok sa mga immature stages kag epektibo man sa pagkontrol sang pagdamo sang adult mosquitoes nga mga mangin carrier sang dengue. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar may baylong 49 pesos kag 56 centimos. Ang Singapore dollar, 35 pesos kag 64 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 39 centimos.
Kag sa ito naman nga, Balita Entertainment Action Boy, si Bella Padilla Action Boy, ginpasakaan niya na subong sang kaso ang iya stalker nga lalaki. Kay man Action Boy, anti siya Kasi ka stalker, anong ginasunod ka? Oo. Tapos hindi mo man kilala. Lain man na yan sa online nga stalker, no? Pwede online stalking naman na siya. Gina-stalk ya ka, lain naman na yan Action Boy. Lain naman na yan. Lain naman na yung personal, gina Action Boy, ginasundan-sundan, kag gina do ka scary, gina siya Action Boy. Kadagwa mo sa gate sinyo balay, ara siya. Ala kalain no? Tiyan mo na, ti do na nervyos siguro si Bella, ti subong yung pasakaan niya sang kaso Action Boy. Natabuin ni kuno sang July 9 Action Boy. Ginasundan siya kuno sang lalaki. Hasta naglabot gid kuno sa iya kondo. Tidugay pa kuno nga napagwa bla sang guard nga puli na to sir kay hindi ka man kilala ni ma'am. Kaya nagpakilala siya nga classmate siya kuno ni Bella. Sa Davao City. Kasi dapat ka pagsunod-sunod si Bella. Yung pangupya. Siguro, nasokto niya guro ta ni Bella. Di ba si classmates sila to? Gani, galing ka ba si, wala lang nadumduman ni Bella. Sa base sang kinder, pati hindi nila guro kadumdum si Bella. Wala na ba, wala din butang siya kung ano nga kinder pa sila or ano. Elementary. Base ultimate crush siya ni guro sa una si Bella. Tinagalam siya kung base mag-friendship sila, di ba? Oo. So, amo na. Tisubong yung pasakaan niya na sa kaso. Ganun sa mga nag-stalk, Action Boy, untat din yun na kasi makasuhan ka mo. Wala ka, may stalker ka, wala. So far, wala man. Ako yung gapang stalk. Wala ka la. Gawa mo ka na palipod ka sa may poste. Wala ba yun siya? Wala ka la. Sungaw pa. Hindi na magpadayo na. Section Eden, sagad pa na magpaniwala sa sakon. Ako hindi mo ako nakabalo. Ay, hindi mo kabalo. So, nasa gado na, tingala ko na dula golpe. Aba, sino kulang na unto mo? Di ba postiso na lang na? Sige, balita sa sports. Nakaupod si Gilas Pilipinas player Roger Pugoy sa Most Improved Players ang FIBA.com. Ginbase ang FIBA ang comparative statistics alin sa FIBA Asia Cup 2017 tubtub 2021 nga FIBA Asia Cup qualifiers first window nga ginhiwat sadtong Pebrero. Sa unang windows, may average sining at 16 puntos kag anong ka rebound sa sulod sang 22.8 minutos nga paghambang. Nag-improve ini alin sa average na 7.0 points kag 3.5 rebounds sa 2017 FIBA Asia Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-action, it's Wednesday, July 15, Sweldo Day. Diba? Oo, Of course. Pero meron man yung sweldo 10-15. 10-25, gali, 10-15. 10-25, may gamo na. Meron 5-22. Mo na. So, 5-22. Depende na. Meron gani everyday, meron weekly, no? Meron man 15-30. So, mo na siya. 15-30, lalbaga sweldo lang yan, wala blogubra. Kung siya patawag ka 15-30. Galing. Ngahaw? Ngahaw? Di kay gakuha lang sa sweldo, amis lang obra daw, gakuha lang to sila sweldo kada 15. Di 15-30. Tapos bulan, kuha man sila. Tiway na obra. Panawag na sila, 15-30. Okay. Di amo man na sa aton? Hindi 15-30 gobra tayo ya? O gani. Ang 15-30, ano na 15-30 na yan, wala na gobra bla. Gakuha lang sweldo. Sige. 15-30 na sila. Okay doon ginamat-amat ko siya gets. Mataman to. Process ko siya sa ako niya. 15 pa na ako nila 15-30. Sige. Mga terminologies na namon niya. Teka ron na lang na kay yung mga terminology mo kayo. Kanong time? Time na kita gani Sige lang yung gawin tala Action Boy. Action JM, may prepare ng mga flower ko mga tanom. Mga tanom, galiling flowers yung mga. So, subong Action Boy, uso, gida lang tanom. Diba? Gabarterana, yung nag-isang tanom. Galing kayo problema, subong sa barter. Kaya do, illegal ako no, basta dito. Sa dito, hindi pwede. Hindi pwede. Ang online. Oo, miniguro, gusto ko nilang barterana. Ang sang una, gidya. Ang sang una, gidya lang may manok. Balay mo, may bitbit nga manok, bla. Barter to dahil sa sardinas mo, dahil. May manok kong bitbit. Galing kayo nga kululbaan, subong kung may manok to sa inyo balay, kag mga barter. Siya do, hindi na mo nakasave ang panahon sa mga Action Boy. So, Ario, una, mga Action Boy, mga tanom. Nga, di ba hilig kita magbutang tanom sa aton sulod balay or sa CR, sa bathroom. So, may ano tawag ni, laya ni siya, kaya hindi na yung gali pwede nga tanom. So, mga tanom nga pwede ibutang mo sa imo nga. CR. Bathroom. Gina-flash naman na JM Joy nga wala pa ako gali kasugod. Number 1, ang Aglaw Nema Lady Valentine. Nga bulak Action Boy. Namin na siya kung Action Boy kay air purifier. Kaya nag-survive gina siya ya. Bisan wala direct sunlight. Na Action JM ang number 1 na. Ginapagwagwa man siya. Ang pinakauna ko tablang insensi yung Action JM, amo na siya ang Aglaw Nema Lady Valentine. Amo na siya.
Subong? Amo Kita una. mo lang, kita Amo mo na. lang. Mutong una. Adlong ima, Valentin. Oo. Ang next Action Boy, ang spider plant. Nan. Ang spider plant naman Action Boy, nami man ni siya Action Boy, kay sarang man ni siya mabuhi man syempre. Sa sulod sang sa sulod sang banyo. Kay meron ibang hilig magbutang sang Action Boy, sang tanom sa sulod sang ila CR. Kag pwede man ang aloe vera plant. Aloe vera, actually, usually gakakitaan ko gini Action Boy sa mga CR. Kay damo, kay gini magamit Action Boy. Like, sa mga sunburn, skin irritation, sa buhok, even sa buhok namin siya. Kaya kung way ka na kuha na way ka na tissue paper eh. Ha? Hindi na pwede. Ala kala, insi mo Action Boy? Tama. Hindi. Bala ka na yan. Ginaano ko lang di ka, Nick po, buti mo na. Sama mo na siya. Namin siya naman. Baliyo. Alakalain. Sama mo na siya, Action Boy, nang pwede siya sa buhok na lang. Sa buhok na lang, balay pahid lang. Ang aloe vera, kay gagmay na siya yung aloe vera, hindi na siya itong blagkuan. So, next Action Boy, ang heart leaf nga philodendron. Nami man siya Action Boy kay nagapa siya kuno nagapabulig naman siya kuno reduce ang stress. So wala ka sulod sang CR nga daw stress ka. Pasulod ka na sa heart rate. Mga kwansa na daw mga ganina nang tanong nga nang tubig-tubig ganina. Tubig-tubig man. Yan ang do para nablasang na ato lang natag ko sa mga tanom. Succulents. Succulent. Gina siya Action Boy, need na siya sunlight, need man siya water. Okay. No ka medyo, na siya uti, na siya buhion, Action Boy. Ang parang cactus siya. Ara siya sa talisay. Ko ako patugani. Kag last Action Boy, snake plant. Amo ning uso, gid subong nga gina-barter. Ipakita Action J, ang snake plant. Ang dolaba na siya nga snake. Dolaba na siya nga snake. Charot. Sunflower, hindi pwede sunflower. Hindi pwede Action Boy. Ang sunflower, kaya madunot. Naman ang snake plant Action Boy, Correct. Okay. So, amo na siya. Kaya ang snake plant Action Boy, bisan hindi na siya bunyagan mo bala always. Sa bagay ko, oras CR, yung lapit-lapit naman ng tubig. So, recommended na siya Action Boy ibutang mo sa imo nga bathroom. Sige. Sa sunflower, hindi pwede. Hindi pwede ang sunflower Action Boy. Kaya need you good sun. Latutse. Kalachuchi, hindi mo pwede kabaho. Kakahoy na iya. Kakahoy na iya. So, mo lang to na yung mga lima, bilang agin pang kuan. Hindi lang kung magdugang. Hindi na lang magdugang. Kaya galawig kita. Okay? Sige. Ang mga taga-barangay Kabakuhan, good morning. Kabungbungan sa barangay Sag-ang Pagigali. Renan Rico, good morning. Action Boy, may trivia. Balatani si Neri Tingson. Sino na siya? Address sa comment ako. Nga sa una ko ng Action Radio, 70s Music Radio Station. Kita ko First music station kita sa Bacolod. Ang DYEZ. Minisin ang una, ginisaya nga listener ya. Hatagan face mask. The first music station in Bacolod is DYEZ, Action Radio. Sa akong magulang Devi Cabatu, ay gapang barter man siya subong Action Boy. Good morning. Illegal ka. Balsang. Halada mo, kuno, aloe vera, kag snake plant, si Ma'am Jocelyn Kumidyo, goy, kubi? Ay, aran daw, sa barangay 10. Oo, tani, no? Aran na sa lapit lang. Aran na kami sa barangay 9. Mambulok. Oo, tilapit-lapit. Ay, salamat. Mga bato, nakukuha ng aloe vera, kag snake plant. Mga aloe vera. Standby na mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Si Kuang Galianay, si Mila Alit. Nagkakalipat ko pero minute kay Mamila mo, no? Ay, Akon gagaling ara sa Thailand. Si Kenjo Prudente. Lipatan mo yung padalaan ka bala. Padalaan niyo ko daan ligat. Si good. Ang aloe vera, tahamam. Kag snake plant. Amo nang imo ko, ano mo nang imo nga aritos? Hindi niya, binakal ko niya. Okay? Sige na. Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon